LEO nakahanda na sa pagsaylo sa mga vendors sa Iloilo Terminal ug Central Market sa ilang temporary stalls. Samtang Ilongga Beauty Queens wala nagapauli sa ilang tagsa ka mga national pageant. Wala sang dapat nga kabalak ang mga vendors bangod Iloilo City Government ang mga dumalas ang Iloilo Terminal ug Central Market sa oras nga matapos ang moderno nga mga merkado. May kaugalingon nga parking area, water facility treatment plant, kag drainage system ang tukuron nga mga merkado. Ang pagkaayos ng duha ka merkado nagkakaangay bangod sang pagsanyog sang iban nga distrito sang syudad, gan importante nga madala ka uswagan sa mga merkado. Malapit na nga matapos ang mga temporary stalls nga pagkasaylohan sa mga vendors sa Iloilo Terminal ug Central Market. Suno sa LEO, Abril 18, ang natalana nga transfer sa Iloilo Central Market, samtang Mayo 3 naman sa Iloilo Terminal Market. Nahamtang ini sa guwa lang sang Iloilo Terminal ug Central Market para hindi na malayo pa sa mga bumalakal. Ginpasiguro sang LEO nga mabakod ang disenyo sang temporary stalls kag bangin organisado ang pagplastar sa mga vendors sa tion nga sila makasaylo. Suno kay Mayor Jared Treñas, ginahimo sang lokal nga panguluhan ang tanang nga pamaagi para mahatagan sang maayong oportunidad ang mga magagmay nga mga negosyante. Handom sang kalabanan nga mga vendors ang matinlong nga merkado nga luwas sa baha o kung tulo sang tubig ulan. Ginpaidalam sa PPP o kon private-public partnership ang duwa sa pinakadakong merkado sang syudad para hatagan sang ligwa ang pagpatukod sang moderno nga merkado. Ginabanta, magalawig sang duha ka tuig ang pagtukod sang proyekto. Suportado sang Market Vendors Association ang redevelopment sang Iloilo Terminal ug Central Market bangod ang pag-level up sa mga merkado ang makabulig sa pag-level up man sa mga ordinaryo nga mga manugbaligya. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Makitang dako nga kagustuhan sang atong mga tiglawas nga dalon pa uli ang corona bangod sang ilang maayo nga performance sa ilang tagsa-tagsa ka mga national pageant. Nahibaluan nga si Chloe Darl Zulueta Gabales Sangharo ang atong tiglawas para sa Miss Universe Philippines. Kag si Tracy Lois Mangaramidua sang Barotac Nuevo naman para sa Binibining Pilipinas. Kinahanglan ni Gabales ang suporta sang tanan nga mga Ilonggo paagi sa pagboto sa iya sa mga challenge. Subong, mahimo magboto sa iya para sa swimsuit challenge. Una, mag-download sang Miss Universe Philippines app. Dahil buksan ang na-download nga app, kag magkanto sa Vote tab. Pangitao ng 18, Iloilo City, nga may laragway ni Chloe Darl Gabales, kag dayon itap o kon i-click ang star sa idalom para sa imo pagboto. Sa piyak naman nga bahin, alas 3 subong nga adlaw ginbuksan ang Binibining Pilipinas Glam Shot Photo Exhibit sa Gateway Mall dito sa Quezon City. Matahom ang laragway ni Bidua sa nasambit nga photo shoot kag naghatag sang kalangkag sa mga Ilonggo pageant fans. Sa Miss Universe Philippines Iloilo City, Chloe Darl Zulueta Gabales kag Binibining Pilipinas Iloilo Tracy Lois Mangaran Bidua ang magapasimpalad nga makadaog sang titulo sa masunod nga bulan sa ilang tagsa-tagsa ka mga pageant night sa Mayo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.